Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mayong hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, magumguom nga kahaponanon. Para sa tanan, yes, inyo kabus nga lagad si Tita Wilma. Para sa Miyerkules nga edisyon, sang This Is My Life, Disyembre 15, tuig 2021. Ano na? Ano mga preparasyon ninyo para sa palaabuton ng mga inadlaw? Pero kinahanglan, preparahan naton ang dalagan sang aton panahon, ilabi na sa dalagan sang panahon nga may ara kita sang bagyo. Hindi nalipod sa aton. But anyway, dugay-dugay tandugon man na naton ang dalagan sang aton sa ni panahon. Sa aton anay mga kauturan dira, ang aton man pagpangamusta sa inyo karon nga hapon, ano ang inyong anong inyong napanghimo da kay tapos na panyaga kag matulutugnaw ang aton sini nga ang aton sinipalibot, no? Do ka nami lang ipahimunong. Pero ang mahambal ni Tita Wilma, imbis nga ipahimunong naton, mamensar kita kung anong dapat naton himon preparasyon in kaso por kaso, since nga kita diri sa Negros Occidental ara sa idalom sang public storm signal. Di ba na paidalom kita sa public storm signal number 1. Okay. Kaga isa pagkiyad, ang prepara mo ba masugod ang aginaldo buwas sa kagahon or ang simbang gabi karon sa gabi. Apa aton lang gid mga kauturan ano lang gid tandugon lang gid ni Tita Wilma bisan sang makadali, no? Inang mga upod naton nga sa ila mga radyo, ang mga ka-aksyon naton nga nagaupod sa aton sa karon nga hapon sa ila radyo paagi sa 684 kHz, ang mga nagaupod man sa aton online paagi sa Facebook Live, sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Sa nasiling na naton updanay kita dira tubtubtak na las stress makitaan mabasahan man ninyo ang mga matipon kag natipon nga mga balita sa news center sang DYEZ Action Radio Bacolod. Ara man sa chatroom, yes, pwede ka mo dira makapadala sa inyo mga mensahe. Ara man naton sa ni text hotline, pwede man ninyo dira mapadala sa 0963-757-0874. Again, aton text hotline 0963-757-0874. Okay ha, relax lang ka mo dira. Kag kinahanglan ang aton man pag hinalong-halong mga anak ha, hindi gid magpasaga-saga sulay-sulay sa ulan. Kay ang aton panahon pasalamat kita nga bisan ara kita sa public storm signal number 1. Magulugalom ang aton sinikalangitan, pero hindi lang pagtan gawisik-wisik, gadabo-dabo, oy nagatulo-tulo iyang kalangitan. Ang halalungan naton inang gulpi magbubo ang ulan. Ang aton langgit pangabay sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati, ang aton sini mga kaaksyon. Kay mabaskog ini nga klase sang bagyo. Ang aton langgit mag-isa kita sa pagpangamuyo. Pangamuyo nga kabay, hindi makahalit sang tuman ining si Udet nga ini since nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Pangamuyuan na ito ng aton sini mga kauturan, ang mga parehon na ito ng mga Filipinos. Ang aton mga kauturan diri sa norte nga bahin sang Negros, no? Gani kinahanglan magluwas man sa aton pagpangamuyo. Mag-aksyon man kita tsekyaran nyo na dira. Ang inyo sini mga puluyan kay kung ano bala Tita Wilma, magbaskog bala ang hangin na bala maikasarang ang aton mga panimalay or ang haligi sang inyo sini balay. Di mga aton na madumduman sang una. Sa una ra naman.
hindi kiti sa aton man madumduman based on experience din. Experience ang din kita iablang naghalin na sa pigado nga pagpangabuhi. Inablang na hambal na nila nga ginahigta nila kag higot sa duta. Wala ni banting. Yes. Ginabantingan. Madumduman ko ginado sa may ara na sila mga panimad doon nga may ginapangtungtong sa mga haligi ang punta nga bahin sang haligi sang balay ang aton mga katigulang may ginapangpatong na sila nga para suno sa ila man niya mga madawat malin na nga mga experience nila inang mga mamutang bato may nudumdum nagawisik pa sila lang something mga panimadun sa aton mga katigulang pero mga kabataan subong bisan mangilat mautyag mo kalapit lang sang kilat do hindi pa magpati sawayon mo sa cellphone sawayon mo sa laglandaw sa TV wala lang kitaan nyo na, batian nyo man na. Istoryahan na naman ang oras, nakarong kauno naman na Tita Wilma. But anyway, sa itong mga senior citizen, kaya sa itong mga kabataan dira, ay itong mga kasambahay, mga kapdanan na ito. At kaya may yung hapon lang dira sa inyo liwan. Din ninyo si Tita Wilma, iatubtubtak na alas stress kita. Gani, lingawon na ito ka mo, gamay lang karon nga update man sa dalagan sang aton sinipanahon. In case nga makahatag sang update ang pag-asa kay tikay na alas 11. Dason next year na nga hatag sang update alas 2, no? Alas 2 ang hapon. So bantayan man naton ina kung malabutan man naton ihatag man naton update sa inyo tanan. Gani ang aton man mga mangingisda, nakabati na kamo sang advisory sang aton Philippine Coast Guard. Ang mga biyahero, wala biyahe, hindi katabog sa dagat. Gani, palagpalahuway na lang atay anay kita kag prepara sa aton panimalay kung ano mga kinahanglanon. Tawe paano kami ka-prepare gani ka wala kami hululagon. Ang masarangan lang naton nga i-preparar. Ngayon kaso por kaso nga mag-yeses ang ulan kay hindi mag-untat, bisan paano may gawion kita sa sulod sang aton panimalay. Especially ang ilimnon nga tubig, importante gid ina. Bulong kun may ara na kun ano pa dira nga kinahanglan sa aton pagkaon, hindi nga siling kun ano gid ang aton i-reserba kag i-preparar nga pagkaon sa aton pulod. Ang ara lang. Amo na aton himuon di bala. Yes, so agani relax lang kamo dira. And then si Tita Wilma magabasa man sang aton sulat sa sininga hapon. Speaking of intro ko nga panimadon yung mga superstitious belief. Ang aton sulat nga basahon sa karon nahanungod gali dumduman ko. Superstitious belief man inibaw. Tubihanay pa lang na. Nabalaan ta na karon. Kaya aton tag sa man ka horoscope, bantayan man ang itag sa ka zodiac sign. Sa ato na mga kauturan dira sa pagkinanglaman sa nga preska kag mga matahom nga Action Radio! Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Okay, manamyo anis Tita Wilma sa itong mga naka-online, ha? Mayong hapon lang da, mga lit kagid ha. Dali man lang kay daw may ara ginakabisihan bimo. Mapaamo. Martin Aliling, good afternoon. Salamat gid na. Sir Mileli Oligo, ari nga tao malipayon gid ini nga klaseng tao. Na sana all pa mo kinabala na liyog ko bita. Liyog ko mo no. Man, thank you. Thank you gid Nelmar, Nelmist.
Nelmist. Kitaon ba? Good day. Just wanted to ask kung ang announcements and cancellations ng biyahe Iloilo Bacolod is subong to December 15. I am about to travel. I'm going back to Bacolod. Thank you. Yes, effective. Good kaina. Canceled ang biyahe Bacolod Iloilo vice versa. Kay ti subong ara na kita sa ang Negros Occidental sa idalom na sa public storm signal number 1. So sorry gid. Para man sa itong proteksyon ha halong gid. Good into it live sa Bunny Cafe tango milili uligo. Yes sir, thank you. Lino Assessor, salamat man and good afternoon. Tamiyaw lang ko. Yes, as always, Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa Star and Doc Mayo, Jinky Dialerdono, wala markeg Sister Alex Montesa. Good afternoon and hi sa inyo. Ara siya, Ma'am Connie Laparan, thank you, Gid. No? Good afternoon, Tito We. Tamiyaw ko, family Laparan, Labaniego. Family, kag Esparesya, family. Ang nagitamiyaw, si Connie Laparan sa Pandano DSB. Stay safe and God bless. Yes. Mayong hapon. Action Wilma. Ma'am Ana Sinoro. I'm sorry, Gid. Bago ko lang nakita imo sa message. Good afternoon, Tito We. Pa-shout out lang po sa ONBTB Warriors. Halin kay Aleg Faith. Ara si Ma'am si Susan Rojo. Good afternoon, we. Bawe. Pariyo na tao. Magulang ko blessing you. Nugay gani ka mo. Patamyaw sa ONBTB Warriors Family OFW. Kag sa Pinas. Dira sa Barangay Payaw, Binalbagan, headed by our mapisan nga presidente. Si Sir Jason Mapas. Kag sa amon matahum nga advisor, Ma'am Jocelyn Hardinico. Wow! Mayong hapon lang da sa inyo. Salamat, Gid. Jocelyn Villarosa, hi ma'am, good PM. Pwede mag-greet nga kung tatay nga nagapamati gisubong. Bernardo Alingasa, always ginagapamati. Please. Salamat, Gid. Yes, Ma'am Jocelyn. Ito na, no? Tatay Bernardo Alingasa, maayong hapon para sa inyo. Salamat, Gid, sa pag-upod mo. Pirmi kay Tita Wilma, na Deriya sa This Is My Life. Thanks for the big heart, Ana Zinoro. Yes, and si Ma'am si Susan Rojo. Pwede gid sa mga palanggan ito, nga mga tagpalamatingan na ka-online, pwede gid ka mo nga maka-heart like man kay Tawe, na kag pwede ninyo ma-share ang atong siniprograma, aton iniprograma. Halong gid ang tanan, kag God bless everyone from Ma'am si Susana Rojo. Yes, tanan kita dapat maghalong sa dalagan sa itong panahon sa karon. Salamat Action Tawe sa mga reminders sa tanan. More power sa ARB. Good afternoon, Tita Wilma, watching from Payaw, and one of ONBTB sponsors and advisor, si Ma'am Jocelyn Ardinico. Ay, happy ko akong gaupod ka mo sa akon. Okay, thank you. With man naka-online si Miss Homa Lumina. Heaven. Salamat. Good afternoon ko Miss We. Ako bala Action Tita We. Guramax na wala sang tao nga nagapabilin nga pareho lang kita tanan, basta nagaedad kita, din bala kita tanan mapadulong. Ay, Juvie Monares, thank you, Gid. Okay, amo lang na iya, gani, relax lang bla, paamo ka na. Dari bisa piyak. Juvie Monares, thank you, kag Alig Faith, salamat mine. Okay, kay Gina Monte Castro, mayong hapon lang. Relax lang ka mo dira. Kaya balikan ka mo ni Tita Wilma dugay-dugay. Action! Radio! Action! Radio! Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon
nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Philippine Standard Time. Siling din ni 53:30, mayong hapon lang kay Nong Jonathan Mangan. Nga katanda mamalansya. Sagad siya mamalansya. Bapaamo ka na bala. Dira sa may hibuan kapis kay Inday Lani Heromiano. Mayong hapon dira sa inyo paghalong man sa Bagyo ha. Kag dira sa may Concepcion, Iloilo sa pamilya Arante kag pamilya Silva. Salamat.
Sa sinianay nga bahin, relax lang. Kay si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton letter sender karon nga hapon, nagpatawag ini siya kay Selena. Si Selena taga Bacolod. May boyfriend ni siya. Abaw, di kay nagpulo pa ma-share bala. Hibaluon na to ng kaungdan sang iya sini nga sulat. Dear Tita Wilma, tawgalang ninyo ako kay Selena, taga diri sa Bacolod. May boyfriend ako. Kagusto ko i-share ang amo na eksperyensyahan. Ang boyfriend ko, tawgalang kay John. Nagplano kami nga magbakasyon sa lugar gid sang akon. Iloy. Si nanay ko, Kandi. Dira sa may Kanlaon. Nag-upod ang boyfriend ko sa pagbakasyon. Sang wala pa to, Tita Wilma, mag-pandemic. Abi mo, sadya na tani ang amon bakasyon, pero may natabo nga problema. Kay samtang, ginalibot kami sa katahom-tahom nga mga tanom, kamangan nami nga mga puno sang kahoy sa likod sang balay ni lola ko. Ginhambalan niya si John nga hindi niya paghabuyon sang bato ang isa ka tigulang nga puno sang gulang-gulang na gurong puno sang kahoy, no? Gulang-gulang, ako na lang tsakto. Gulang-gulang nga puno sang kahoy. Kaya gamit yung term is tigulang nga puno sang kahoy. No, gulang-gulang nga puno sang kahoy. Nawala man lang ato kay John. Tapos, kasadya sang nagakatabo, tita. Kay nga, naga-enjoy si John, upod ang mga tito ko sa pagkaon, kag pag-inom. Galing sang nahubog na ang boyfriend ko, di na siya mapahamtang. Wala siya dalaganan kundiin makadto para sa pagpangihi. Nagtupa siya sa puno sang paho. Didto siya nakapangihi. Hubog na siya mo. Di amo na pagkaaga, puwerti sa iya kainit, ginhilanat gid siya. Kag mapati ka man kag sa indi, Tita Wilma, gintubuan siya sa mga bukol-bukol, nga daw mga kati-kati bala. Makatul, kag kun iya hikapon kag kaluton, nagadamo pa ang mga bukol. Gindala namon siya sa ospital didto, kag wala sila sang mahambal kung ano nga klase sang masakit ang nagtapik sa nobyo ko. Bisan doktor, hindi makapati nga wala sila sang makita nga findings sa mga bukol. Wala naman siya ginhatagan reseta tungod basi mangin rason pagid sang pagdamo sang bukol ang bulong nga ihatag sa iya sang doktor. 3 ka adlaw wala gid siya makalakat, Tita Wilma. Amo to siling ni Lola,
tilawinyo nga maghalad sang mga bulak sa puno sang paho. Kag samtang ginahalad ang mga bulak nga ina, ihutik gid niya sa puno nga ginahinulsulan niya ang iya sala nga ginhimo kag wala pagrespeto. Nagkadlaw pagani Tita Wilma si John. Pero nagsunod siya sa ginhambal ni Lula. Ginpractice pa niya sa akon ang kung ano ihambal niya sa puno sang paho. Pero tuod, halin sa to, amat-amat nga nadula ang mga bukol. Mga wala gani kalabot sa 5 kaadlaw nga nakaligad, nag-ayo siya. Daw ginpahid lang balahaw nga wala man sang makita nga pinalian. Pero abi mo kun ano, sang una wala gid ko nagapati, Tita Wilma. Pero may mga nilalang gali nga hindi naton makita. Nga kabalo magsilot sa aton nga mga tao bangod sang wala respeto sa aton palibot o kon sa aton environment. Pasalamat gid ko dako, maayo lang nag-ayo ang nobyo ko nga si John kay nakapauli kami balik diri sa Bacolod. Maapat na katuig nga natabo, Tita Wilma, kang nagapati ko nga may ara gali nga hindi naton makita sa palibot. Ina lang akon paambit sa This Is My Life kay hindi ko na malipatan. Pero subong may 3 na kami kabata sang akon nobyo kag nanginbana nga si John. Nagapasalamat, Selena. Okay, sa iton sa niya tagpadala sa karon nga hapon sang iya sini isa man kabahin sang mga hitabo sa iya kabuhi. Na inday Selena, salamat man kag maayong hapon. Ako, kung ako abeno, halimbawa, pamangkuton yun, kung nagapati man ako, madumduman ko, mga superstitious belief, ina, kung ang aton pa mga young ones ang pahambalon, di ba? Mga superstitious belief, mga, oh yes, so, munang ginatawag nila nga, mga disparates, ina, na. Amo na isilingan wala natin kung kaisa, mapati ka, okay. Hindi ka magpati, okay lang gyapon. Ha? Kaya nga, ako magpati ka o hindi ka magpati, wala man sa may madula sa imo, di ba na? Pero kung matimingan nga, hindi ka magpati, kag kung hulaton mo nga kung ano pang bungahon sila, ano pa mangin resulta mo pa pag hinulsun mo, man kung nagpati lang ko, na, di ba? Amo na siya. Hay, di ano, kung siguro ang hambal ko ni Lula mo sa boyfriend mo, wala pa ko yung pangakatahuran, no? Inday Selena, salamat kid kang mayong hapon sa liwat. At siguro si Lola mo, gambal ko si Lula. Nan, amo na kay katigas ang ulo sang nobyo mo, wala nagapamatis ang ginhambal ko tilan tawa. Na. Wala siya nagpamatis ang akong pahanumdum sa iya. Kambal man na si Lola mo sa imo. Inday Selena, pamo ko na. Kag, yes, masiling sila nga posible may kamatuoran ina. Ang iba nagasiling nga patigid kuya. Ang iba na siya pati ka man na, di ba? Mga reaction ina. Pero sa akon, kung akong pamangkutunyo, kung nagapati ako, kung nawala, nagapati kuya. Nagapatigid kuya nga may ara kita upod diri sa kalibutan nga hindi naton makita magluwas sa mahal nga Dios kag sa mga angels nga sa palibot. Nga masilimli nila mga fallen angels, pati man kamoy na hindi may ara kid man. May ara
kuya upod sa balay, sinapa sila nila. Basta mayo ka lang, ti mayo mo na sila guro sa imo, di ba? Yes, ara naman si Tita Wilma. Karon ano naman ang bunga ko no, sa mga ginapanghambal mo, ma-react naman ikaw na nga mga ka-aksyon nga upod sa ito sining hapon. Pero may posibilidad nga matuod. May posibilidad nga hindi man matuod. Di ba la? Kung kita naghahatag proteksyon sa aton mga kinabudlayan, kag naghahatag katahom sa aton palibot, especially aton puluyan, ginapangabudlayan naton nga makaangkong kita sa mga kagamitan para sa aton man mga kabataan, para nami aton pagsinalayo, sila nga hindi makita, ginaproteksyonan nila ang katahuman sa aton palibot. Ang mga puno sang kahoy, ang mga dunang manggad tabala nga ginatawag, paamo ka nga. Tuod na siya. Diba? I don't know sa inyo, pwede man ka mo maka-voice out, pwede man ka mo maka-share. Kung nagapati ka mo sina o kung wala. Di kung nagapati ka mo, ti okay lang na. Kung way ka mo nagapati, gina-respeto mo nagyapon ni Tita Wilma, no? Pero actually, kung lang taon na to, ang science, no? Ang science or ang siyensya, hasta subong, di na nila ma-explikar, di ba la? Hindi nila ma-explikar inang makabig na to misteryoso nga naputos sa sining mga elemento nga sa aton palibot. Pero pinaka the best gidya prayer, di ba? Maayo gidya sa aton nga always pray gidya para kita mangin safe and sound sa sa kation sa aton kabuhi. Kay nga mapati ka man kag sa hindi, patihan mo man ina o kung hindi, ang importante, labi kag labaw sa tanan. Siya gidya sa kaytaasan ang aton pinaka-most nga ginapatihan. Kay wala sang may makatupong, wala sang may makalabaw, sang iya sini gahom. Sinuotawe, ang mahal nga Diyos, kay siya mo nga aton manunod. Siya ang tagtugay naton, ang manunugay naton. Di lapit na lang mag-abot naton, manunubos na di pala. Ay, good luck sa mga magapatigayon sa 9 days novena, di ba? Para starting tomorrow or starting karon sa gabi, anticipated masimbang gabi. So good luck sa mga babugtaw naman buwas sa kaagahon para sa pag-aginaldo or si Misa di Gallo, magtambong sa Misa di Gallo. Pero kinahanglan, you should stay safe and healthy. Kinahanglan, i-observe kinaton. Kita na lang tagsa-tagsa sa ato na mag-imo sina, ha? Nga kinahanglan maghalong kita ang aton face mask kag face shield, hindi ginaton pagkalipatan. Dalaman kita alcohol sa mga dawala da iya nagapati kag sige iyang ilat tumpok-tumpok kag sulusandig kung saga kaya inuyatay pag kamo na lang niya ang mag-antad sa inyo kaugalingon para maging safe. Okay? Yes, Tita Wilma. Hindi bala? Minamay. Buwana May Dinoy, mayong hapon lang da. Good afternoon, musta lang, pisguit nanay ko nga nagakatulog subong. Si nanay mo girom, nagakatulog. Kapoy. Amo na preparasyon ina para sa pagbaligya, paghimo, puto, kag bingka ni Ruming para buwas sa kagahon sa Aguinaldo. Baby James, good afternoon. Okay, ang aton gali anay Life C, ha? Ang Life C product Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Good afternoon lang kuno tita. Aba, sino na good afternoon tita?
Good afternoon, Tita. Did you send 200 cards? Wala siya. Galing kay wala siya, wala siya. Or, si Lester, si Sir Lester Ray, no? Sir Lester, agree Tita we pray Gid, no? Thank you, Gid, sa imo Sir Lester Ray. May sugpon pa ng apelyido. Good afternoon. Salamat, Gid, for sending stars sa programa This Is My Life. Eva nge lista. Na-separate my space. Good PM, Tita We, watching from Cebu. Oy, extra careful man kamo dira sa Cebu kay tiara man kamo subong sa idalom sang public storm signal, no? Tungod sa kay Typhoon Udet. Budski Toricampo, good afternoon. Yes, Sir Jory ni Pomoseno. Thank you sa pagupod online. Good PM man kuno hambal ni Tuto Jory. Julie Militado Patrimonio. Hello, Tito West. Sa letter sender, tuod na kay sa amon sa bukid. Damo na to mga tabi-tabi. Kagid kung maglabay ka. Labi na gid sa mga jungle, kag cave. Mga jungle, mga kagulangan. Kag sa cave, sa mga, basta sa mga cave, paamo ka naman natin natin, Wilma. Budski. Ay, Benitez. Yes, Sir Lester Way Benitez. I think si Sir Lester, ada ka sa New Zealand, di ba? Yes. Extra careful man, sir. And thank you so much. Thank you, Gid, for sending us 200 stars. No? Thank you. Kay Ruchel Fulgencio, no? Salamat man. Mirasol Gonzalez Cernea, blessed afternoon. Tita We, shout out please da kay tatay ko nga adlaw gid ga pamati bag-o na iya radio nga ginhatag. Oy, Marisol Gonzalez Ternea, tatay ni Inday Marisol, happy listening and thank you, kid. May ara pagidira sa may maaw nga naga Bona naman siling ko tatay nga nagpangabudlay kagid iya nga ari kadi sa bakulod kalayo sa imo sa maaw nga may sungkod pa nagsaka po Diyos por santo. Ari kami sa 4th floor ha. Baw Ginoo kusing ko tatay niya hindi nagkadtulang ko diri Inday kay das masyam ko sa Action Radio. Di from maaw siya no kay tatay Boy ug kay tatay Renato Boy Enrile. Dira sa maaw salamat kid. Okay. Budski Toricampo. Ay, salamat nga mga anak kamuho. Good afternoon, Tito. Have a great day and take care of yourself always. Wow, thank you for the care also, Sir Lester. Thanks, Gid, na? Ruth Fulgencio Susana. Antonio Beronio, mayong hapon, Tito, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Kag sa Beronio family, Bayoran family. Kag sa tanan nga batch 78 sang Bata National High School. Salamat ti Tita We. Okay. Merry Christmas na nga daan sa inyo dera. No? Paspalabot lang ni Tita We. Nga kinanglan mangin malipayon lang kita tanan despite sang ginapangitubang na itong sa karon nga pandemic. Virtual Pinda, salamat gi-diverse balos ni Inday Telma. I-greet ko. Okay. Good afternoon, Tita We. Gine-greet ko da gali family Vargas and Bello family dira sa may Isabela. Salamat gid and Merry Christmas. Likewise, Sir Milko. Salamat gid. Okay. Tatay Edison Gonzalez. Salamat. Good PM present gid kami, Tita We. Gayhapon diri ha. Ni Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer sa My Salon Home. Stay safe and healthy always. And God bless you always. Sa atong tanan himuon tagid na. Jovi Monares. Yes, thank you, Gid. Marnie or Marie Jo Olivar. Kag kay Inde Marie. Salamat man Virgie, kay Jovi Monares. Yes, kay Cheryl Gadulo. Ate Kim Eriman, how are you? Yes. Salamat, Gid. Kag kay Ana MG. Joshua Christopher Bellas, kag Palermo. Palona. Leonora. Mama, Leonora Teresa. Into Lester Way. Yes. Kabuka na madamo. Elmore Makiling, madamo. Gid nga salamat sa imo. Sa inyo, dara. Hay nga mga anak. So, relax lang anay ha. Pag may time karon balikan pa kamo ni Tita Wilma. Action!
Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi,
wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig. Sir Rufino, Gabino, dira sa handumanan. Salamat gid mayong hapon sa imo kay sa bugos gid nga pamilya. Okay, sa mga zodiac sign para sa ito na horoscope iya, karon nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 15, tuig 2021, manayanayan ng yuhom sa mga iloy sa puluyan kay magpuli gani karon dugay-dugay ang inyo sa mga partner o kung may mga trabaho sa inyong pamilya. Yes, may ma-share na sa bugos nga pamilya. At syempre, lungo-lungo lang kagkalot-kalot ang mahimo sang budget sa kinahanglanon sang panimalay. Pero importante may ginabaton, may ara kita iya nga gamiton bisan paano. Basta may income, okay lang na siya. Kay kung may pangutang ka bala, may tulukon ang manugpautang kag magsalis. Ay, Tita Wilma, horoscope na ta, kadto kita sa Sagittarius, anay. Ang mga Sagittarius, ang mga nataon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ang inyong horoscope, tandaan nyo lang kung anong inyo ginapangayo. Hindi nyo na makuha sa isa lang kapisok. Paghambal nyo, ara dayon, hindi man pwede. Kung nagapangabay, kinanglan maging patient ka man. Kagtandaan mo, ang imo pa dayon nga pagpaninguha, amugid, ang makahatag or makabugo sina, makakumpleto sina. Kagtandaan mo lang, Sagittarius, malapit ka bala karon nga adlaw sa mga manug-utang. Gani, kinahanglan, mangin maalaman ikaw sa imo pautangon. Kay nga ang iban, kabalo ka na gid. May ara manug utang, manug hingalit. May ara man manug utang, kabalo magbalikid. So, hambal sang imo horoscope, halong ka. Kag mangin maalam ikaw. 3, 7, 29, kag 30, mga maswati mga numero. Royal Blue is your lucky color. Capricorn. Ay mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero Justin 9. Mga Capricorn, makontrol mo gid ang imo emosyon. Magluwas lang gid kung makabatsyag ikaw sang kalipay. Especially kung ikaw ang maga-propose o kung nag-propose na siya sa imo. Mga singles ini nga mga Capricorn. Maswerte ninyo nga mga numero 23, 36, 59, kag 15. Cobalt Blue is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Salig ka lang. Magsalig ka lang kay maabot gid ang imo ginahandong. Ano haw? Hulat-hulat man ang maayo iya nga momento sa imo kaugalingon or sa imo kabuhi. Kinahanglan pangin happy ka. Okay, hambal sa at that time, sorry, sa imo horoscope. Happy ikaw today. Una na importante, maswati mga numero 36, 29, 43, kag 13. Dollar green is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Okay. Himuon mo gid ang tanan. Himuon mo ang tanan nga imo mahimo kay nga makabulig gid ina nga mapadayon mo ang imo ginahimo sa kaugalingon mo nga mangin healthy ikaw. In short, lifestyle mo. So, disiplina ang kaugalingon mo na tungod dira. 33, 29, 15, kag 44. Now, white is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, pagkatapos mo pray, ang thought forms mo, amo inang magatulod sa nabatsyagan mo, kung ano inang nabatsyagan mo. Himuon mo gid ang tanan para sa pinalangga mo. Maswati mo nga mga numero 26, 34, 33, kag 11. Fuchsia pink is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Hoy, along gid ikaw sa pagdesisyon suno sa imong horoscope. Tunan mo gid sa maayo antes ikaw magdesisyon para wala ikaw sang hinulsulan sa pag-abot sang panahon.
43, 36, 29, kag 10. Mga masuwerte mga numero, cinnamon brown is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga, Gemini. Ari na mga Gemini. Mga Gemini, mo ini mga natao, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21, Gemini. Kinahanglan, Gemini, kung ano man ang imo himuon nga aksyon, ha? Ano man ang basta himuon mo, once gani maghimo tawi ga aksyon gina mo, di ba? Aksyon gina iya. Kinahanglan kung ano man ang himuon mo, hibaluon mo gid ang mga posible mangin resulta sina. Kaglikawan mo, Gemini, nga ma-involve ikaw sa issue na hanungod sa kwarta para nga mapahilayo ikaw sa kagamo. Tsakto na, Gemini. 26, 39, 15, kag 53. Carrot orange is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ano na ba tiyagan mo subong? Maayo ba lang na ba tiyagan mo subong, Cancer? Kung you are in best good feelings, mag-focus ka dira. Kaya amoy na makapabag-an. Amoy na makapamagan sa mga tiyagon mo. Kaya makapamagan sa imo trabaho. Kaya nga, subong batyagan mo, ga-worry ka na natungod sa imo work mo, or yes, magluwa sa imo work, ano pag ang problema mo, da, bawo nga mga anak mo. Relax. 37, 8, 29, kag 15, ruby red is your lucky color. Leo, yes, Leo. Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang imo pagpakigsugilanon sa imo friend, amo ina makatag sa imo sang kalipay today. Kaya nga damo siya sa mapinsaran ng mga ideya. Maswati mo naman ng mga numero 33, 26, 49, kag 55. Mocha brown is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtub Setyembre 23. Pamati Virgo, ang imo horoscope. Ang makahatag kalipay sa imo balatyagon, tinaga isa iya ka word. Ano nga word ina? Amo ng pangitaon mo, kaya amo lang ginamakapalipay sa imo for today. Bisan tama sa imo ka busy, makayuhom kagid kung mabatian mo ina. Ano ay hanina? Mag-cure pa si Sista We, curious man nga may baluan. Kaya 26, 39, 15, kag 14. Tangerine is your lucky color sa mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Abi mo, bisan sino, gusto gid nga mga successful in life, di ba? Labi na ikaw, kag mga kaupdanon naman sa inyo balay, kag sa imo man trabaho. Okay, may ara leadership traits para sa imo. Maswati mo naman ng mga numero 6, 25, 13 kag 42, lilac violet is your lucky color. Kag yes, Scorpio, ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Abi mo, Scorpio, ikaw ang dugang nga grasya sa grupo. Blessing ka para sa grupo mo. Kag ara sa mga kamot mo, ang pagmuad gidya. Ang pagmuad sang imo pamilya. Maswerte mo man ng mga numero 53, 27, 39, kag 43. Brandy yellow is your lucky color. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Dali gid lang ha, Maria Luz Grijaldo Macunat, Wilma Inocencio Cabarles, ang Isabela. O dianay ninyo si Tita Wilma sa pangamuyo sang aton Orasyo Imperata baitok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo
Nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matapna ang paglaton sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang orasyon perata kag o kambato sa COVID-19 kag ang atong 3 o'clock prayer every afternoon. Wala na si Tita Wilma sa panahon, pero Mylene Galeno, good afternoon. Kay Dilaw, supod kay Nanay Isabel, salamat kid. Kag Sir Noel Amar, thank you kid, mayong hapon. Kag yes, ginagreet gid ang iya pinalangga nga asawa nga si Christine Amar nga nag-celebrate sa iya birthday today. Ma'am Christine Amar, happy birthday from your loving hubby, Sir Noel Omar. Kagalin man diri sa amon sa Action Radio. Thank you, kid. Paamo kay na bala. No, salamat, kid. Kag salamat, kid, sa nagapamati dira sa ito sa May Bago City, sa Hacienda Lourdes, Maaw. No, mayong hapon kuno Tita Wilma. Belated happy birthday lang kuno sa iya mama nga si Tarsila Gonzaga.
aktoy. Mayong hapon lang sa inyo dira tanan kag madamo, kag madamo pagid nga salamat. Okay, gusto ko pa man. Pero ang aton panahon, hindi na magpahinugot gani si Tita Wilma, magapaalam. Ang ato naman Bible verse of today nga mabilin sa inyo, halin sa 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. I can't say goodbye. Sa liwat mayong hapon, buwas na naman kita mag-update. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Publico. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,